sapat? Ha? Tuduwa? Tuduwa? Sige, ambal. Oh, tsakto. May lima. Ano ang isa nga sapat? Elephant. Oh. Ano ang isa nga sapat? Oh. Ano ang isa nga sapat? Pabo. Sa English, ano? English. Pabo. Pabo na? Pabo. Dapat yung English, sige na. English. Ayaw, pabo na lang, bro. Wala pa sila. Wala naman sila lima. 100 pa rin ako sila. Ano na? Basi, tamsek. Tamsek. Patay, patay. Ang sabat, woodpecker. Ah, woodpecker, hindi ah. Woodpecker to, eh, kapag Pinoy. Pero kita ko na sa ano, sa Born to be Wild. Amazing Earth. Amazing Earth. Hindi mo guro ta pagbutangan kuan. Para hindi sa hindi mo ganun mo. Dumduman ko tamsek. Di ito tamsek man. Pero ano siya? Letter ano? Six? Fox. Na? Yun na, ulang na, oh, ulang na, oh. Ulang na. Bukaw. Ay, no. Abalo ko, tani kayo nalipat. Ano ko, lipat naman ito. Gayo, ilong lang. Ano, gayo, ilong lang. Ang sabat, koala.